Balita Evening Edition. Magadulong sa inyo sang mga nagapanguna nga balita lokal, national, international, sports, kag entertainment. Aksyon! Balita Evening Edition. Kag karon ang inyong news team. Una sa balita, una sa aksyon. Mayong gabi syudad sa Bacolod, Western Visayas, kag Bugos nga Pilipinas. Welcome na sa pagpangalagad sa aksyon Balita Evening Edition. Karon nga adlaw, Miyerkules, Agosto 10, tuig 2022. Makitan kita live sa mon official Facebook page kag sa YouTube channel ang Aksyon Radyo Bacolod, kag mabatian pa sa www.actionradyobacolod.com.ph. Kaming inyo mga tagbalita. Aksyon and Defensor Lisa. Kag Action Day na Salazar para sa mga pangulong dinala na una kita sa mga balita lokal. Seneco may pathag angot sa ginapatuman nga One Bill Policy. SRA Board Member Valderrama may sabat angot sa revocation issue. Sa balita national, DTI ginahanlan na ang IRR para sa pagpatuman sang vape law. DepEd ginpanumdum nga hindi required ang booster shot sa mga kabataan. Detalye sa mga balita lokal pagkatapos gid lamang sini. This sponsorship. Pag champion ang ginamit mo, may pagkakataon kang maging milyonaryo. Champion na! Milyonaryo pa! Ilagay sa isang papel ang iyong name, age, address, phone number at pirmahan. Ilagay sa isang white legal-sized envelope at lakipan ng alinman sa mga required proof of purchase. Kasama dito ang tamang bilang ng empty sachets, wrappers at mga pouch ng Champion Superpower Detergent at Champion Antibacterial Fabricon. Sa labas ng envelope, ilagay ang promo title, ang POP na ginamit at MBC station na yung pinakikinggan. At ihulog ang iyong entries sa mga drop boxes na makikita sa iyong mga favorite MBC radio stations. Mas maraming entries, mas malaki ang chance mong manalo. Mamimigay kami ng 1 million pesos sa ating grand draw at libo-libong piso pa in cash sa mga weekly draws na magaganap sa mga MBC radio stations nationwide. Champion na! Milyonaryo pa! Champion, tapat po sa inyo! Brought to you by Champion Superpower Detergent with X-Stain Technology at Champion Antibacterial Fabric Conditioner. Dakop ka, daog ka, Roleta Promo sang Aksyon Radyo Bacolod. Sana all. Dakop ka, daog ka, Roleta Promo sang Aksyon Radyo Bacolod. Oh my God! Wow! Magpamati sa Aksyon Radyo Bacolod sa on-air man o kun sa Facebook. Ang madakpan nga nagapamati, hatagan sang coupon. Kung magabutan ang numero sang imong coupon, gilayon magkadto personal sa Aksyon Radyo Bacolod Station, dala ang imong coupon para magpatiyog sang dakop ka, daog ka, Roleta. Congratulations! Sa mga magabutan sa mga programa sa Aga Tubtob sa Udto, Aksyon Reports First Portion, Aksyon Balita Morning Edition, Aksyon Hotline, Drama nga Barangay 684, Umbra, kag This Is My Life, Aksyon Balita Banat Bulig nga taga syudad sang Bacolod. May tubtob lang kamo las 5 sa hapon sa pagpadulong sa istasyon. Ang mga magabutan sa mga programa sa hapon kag gabi nga programa kaangay sang This Is My Life. Mayong gabi sa mga ka-action namon na we are live sa aton sila nga pagpangalagad karon nga Wednesday night kadasig lang sa may nadla actionan. Sige, sulod ka mga ka-action sa aton sila nga Facebook live and gina-welcome na namon ang inyo sini nga mga greetings nga ipadala pagi sa comment section sang aton sini nga Facebook live mga ka-action and sige. So far, may kita diri sang first commenter si Madam Homa Lumena, miyembro sang Energy Fans Club. Good evening dira sa imo. And keep safe no sa aton sa mga ka-aksyon. Karon nga hindi natin mapaktan ang panyempo no, especially diri sa may syudad sa Bacolod action ana. Yes, Action Dale. So 9 viewers, good evening dira sa inyo. And sa mga ka-aksyon naton, lapit na lang, ilang tulog na lang. Ilang Yes. tulog na lang. Hi to Boracay. Uy, nag-rhyme. Hi to Boracay. Uy, hindi, laim-lay ako yung Oo, ginamit. gani ang roleta. Oo, ang relata promo naton. Mga ano to da, mga nagdala kong di sa akong coupon, kuha nyo na din. Uy, dapat mahulog lang inyo sining hawid para more chances of winning sa day 1 pa lang. Sang aton sining roulette mga ka-aksyon no, para at least sa day 1 pa lang may chance ka na nga magdaog. Kaya ready na nga aton sining mga pa-premyo, isa kasako nga bugas, gift certificate, cash prizes, syempre appliances,
kag ang highlight or ang pinakadako aksyonan ang cellphone. Yeah, si Sir Slasher, makamaster lang ko ba? Slasher sumugat. Slasher. I think sa police station 3 siguro ay. I'm not sure. Hindi ka sure. Mayong nga hapon kuno ARB. Mayong gabi, sir. Dira kay Police Captain Armelin Vargas, ang hepe sa Police Station number 3. Good evening dira sa inyo. Kag kay Madam Ana Sinoro. Naka-tune in man subong sa aton sininga newscast. Yes, mayroon na nga pag-monitor sa inyo tanan. Gina-check ko lang di ako no kay sa may Yellow Bell Bonushan. Ano gina siya? Hi, good evening sa inyo. Watching lang ko din sa may Yellow Bell Binubuhan. Binto lang ko. Bonushan. Bonushan ang butang yan. Muna sa atin sa mga ka-action na dapat insakto ang pag-type sa inyo sa inyong mga location, mga wordings para hindi kita magtalang or ma-confuse sa inyo sa inyong mga wordings action-an, especially ang inyong sininga location. Sige, salamat gid kay Madam Cecil Beck, no? Ngati consecutive days na nga nakatutok sa aton sininga pagpangalagad. Kay Joshua Bia is watching. Thank you so much. Din ka nag-watch? Sa ARB gid nga page siya. Oo. And si Sir Alex Monteza nag-send na no sa iya sininga pagpangalagad. May gabi lang dira sa inyo, Miss Anari lang ko din naka-dual monitor sa inyo share dana sir sa aton nga programa. Sige, salamat gid. Sige, standby para sa mga balita lokal. Sa balita, una sa aksyon. Action Radio Philippines Standard Time alas 6:13 kagkaron sa detalye na sang mga balita lokal. Ginpahayag ni Seneco Public Information Officer Malu Parroco nga responsibilidad sang tagsa ka mga konsumidor nga bayaran ang ilang obligasyon sa electric cooperative agud malikawan ang disconnection. Sulo kay Parroco, ginpatuman sang Seneco ang one bill policy sa mga konsumidor base man sa EPIRA law sang 2001. Ginpatagman ni Parroco nga ila ginpatuman sang Seneco nga nga polisiya bangod nagaantos na ang power supplier bangod sa pandemya sa din madamo nga mga billing sang kuryente ang wala na bayaran na kaghalos 10 ka bulan tubtob sa katuig antes naman nga mabayaran na. Ginpahayag sini nga sa one bill policy ila ginatagan sing sa kasimana ang konsumidor nga bayaran ang sukod sa kuryente matag bulan kag sa naman makabayad gilayon nga mapadala ang ilang opisina sang notice of disconnection kagatagan sang 48 oras para masettle ang inasning nga obligasyon antes nga mautdan sang linya sang kuryente. So kung hindi magbayad ang ating mga consumers, bawa pag isang wala nagbayad, of course, Seneco, ma-persagin na magulam siya sa iya nga inugbayad advance because kulang ang inugbayad niya kasi consumer wala nagabayad. Nabatian na si Malu Parroco ang PIO sang Seneco. Ginpahayag niya ni Bacolod City Councilor June Gamboa Jr. nga apektado na ang cash flow sang Seneco rason nga ila ginapatuman ang one bill policy. Suno kay Gamboa, wala mabayaran ang 280 milyones pesos nga utang sang Seneco sa Kepco Salcon Power Corporation rason nga ginutod ang supply sang kuryente kang nagkuha na lamang sa wholesale electricity stock market o WESM. Dugang pa ni Gamboa, nagabakal na karon sang elektrisidad ang Seneco sa WESM sa 8 14 pesos sa kada kilowatt hour. Rason nga nagsaka naman ang balayran sa mga konsumidor. Tinugdan na mo kamo sang kuryente, power. Seneco, pangkot, din kami makuha sang amon kuryente. WISM. Sa spot market na kita, kay white na kontrata, ginugdan kita para nga hindi kulangon ng kuryente sang Ang kabahin sang pagpahayag ni Councilor John Gamboa Jr. Sa iban nga balita lokal, ginklaro ni SRA Board Member Aurelio Gerardo Valderrama Jr. nga wala niya ginpangabay kag wala man ginkonsiderar ang posibilidad nga matagan sang posisyon ni Presidente Ferdinand Marcos Jr. bilang tiglawas sang mga planters sang Sugar Regulatory Administration o SRA. Ginpahayag ni Valderrama sa isa ka statement nga sang ginpabalo siya angot sa nominasyon. Nagpamalibad pa bangod sa medical condition sa iyang asawa. Apa ang natabo mismo Malacanang nagtawag kay Valderrama angot sa appointment rason
human nga ginbaton ang obligasyon kag ginkabig bilang oportunidad agud makabulig sa industriya nga mo ang nangin palangabuyan sa madamo nga tawo lakip da sang iya nga pamilya. Ginpahayag man ni Valderrama nga may pila ka mga nagkwestiyon sa iya sining appointment kag nanawagan nga i-revoke apang para sa opisyal. Hindi nini kinahanglan bangon handa siya magbaton sang anuman nga desisyon sang presidente. Nagpasalamat naman si Valderrama sa pag-appoint sa iya sang presidente sa piyak sang iya bukas nga pagsuporta sadto sa kandidatura ni Anay Vice President Leni Robredo. Una dirigin pa ni Vice Governor Jeffrey Ferrer nga ipa-revoke sini ang appointment ni Valderrama matapos ginaligar. Ginpalapta nga siya ang nagpalabi nga kakason ini bilang SRA board member. Padayon, yung ginakampanya sang Deped Negros sa Occidental sa mga ginikanan nga nasakupan sang La Division nga kung mahimo, ipa-enroll na ang mga kabataan antes pa man ang deadline nga gintalana sang departamento sa palaabuton nga Agosto 22. Suno kay Deped Negros sa Occidental spokesperson Ian Arnold Arnaiz, tuyo sang nasyonal nga may baluan na sa among nga petsa ang kadamuon sa mga estudyante ang agud sa natalana nga pag-alokar sa pondo para sa maintenance and other operating expenses o kon MOOE. Dugang pa ni Arnaiz, apisar nga magapadayon pangila pagbaton sa mga late enrollees kag mga estudyante nga nagatransfer sa bulutuan apang mahimo nga ini ang magaresulta sang kakulang sa pondo sa palaabuton. Sa naibaluan nga base sa calendar of activities ng DepEd, ang Agosto 22 ang umpisa man sa pagbukas ng klase sining school year. Samtang ginadayaw naman sang grupo nga Amlig Tubig ang paglansar sang local government unit sa Bacolod City nga Citizen Water Watch o kung pwede makareklamong publiko sa supply sang tubig sa ilang lugar gamit ang QR code. Ginpahayag ni Ani Consejal Wilson Gaboa Jr. ang convener sang Amlig Tubig pag isini makitan sang gobyerno ng reklamo sang publiko angot sa issues sang tubig sa ilang lugar. Pag sa online form makapadala sang litrato ang publiko sa nasing problema kag makareport kung ano oras wala nagatubod ang tubig sa ilang lugar. Pero suno kay Gamboa, isa sa ilang ginapanawagan kag tani at hagan sang aksyon among pagpabalik sa mga terminated nga empleyado sang Basiwa nga wala na sang trabaho sa sulod na sang malapit 2 ka tuiga. Gain pagman sini nga dapat i-review man sang LGU ang joint venture agreement sang Basiwa kag Prime Water bawod matapos ang 2 ka tuiga hindi maayo sa gihapon ang ilang serbisyo kag mahal pa ang presyo. Ginadoso ni Bacolod Councilor Celia Flor ang pag-regulate sa mga sidewalk vending sa downtown area base sa iya proposed ordinance. Suno kay Flor, ang chair sa Committee on Market, luyag sini nga mahatagan sa guidelines ang pagbaligya sa kilid sang dalan para hindi magpinagusto ang mga sidewalk vendor. Dugang pa ni Flor sa idalam sang proposed ordinance, mayara sang probisyon nga dapat magparehistro sa syudad ang mga sidewalk vendor kag magdesignar sang lugar nga pwede mabaligyaan. Suno pa sa konsehal sakop sang ginaduso nga ordinansa ang mga nagabaligya sa dalan Luzuriaga, Araneta, San Juan kag iban pa samtang wala naman nadakip ang sidewalk vending sa Burgos Market kag Libertad Market. Patag ni Flor nga tuman kagamay sa kapasidad sa mga merkado, rason nga iban sa pumuluyo ang nagabaligya na sa kilid sang dalan. Sa balita, una sa aksyon! Action Radio Philippines Saturday Time alas 6:20. D3 Biofood Supplement Back Action ang natural. Balita Espesyal! Dirita Action Boy sa atin sininga balita special, mga benepisyo sa cold and hot water sa pagpaligo. Yes. Unang Action Boy ang cold water. Yeah. Kay do damo subong na wala ga damo subong wala ga paligo. Kay katugnaw. Pero benefits Action Boy ang cold water. Naga-prevent siya sang cold. Hindi. Naga-prevent siya sang colds. Sang colds wala. Trangkaso. Ano man? Gama sila Cold water ka prevent sang cold. Trangkaso. Kaya okay. syempre init sang lawas kun Action Boy mapagwa. Pero pagpaligo sang matugnaw nga tubig. Ang pagpaligo pag Action Boy sang cold water, tingala ko sa una si Lula, cold ginapaligo niya bisan tugnaw-tugnaw kay gapa-tighten inagali sang skin. Okay. Man, tightens the skin actually. And we are back online mga ka-aksyon sa aton sining pagpangalaga at balikan nato ng comment section sa aton sining Facebook Live. And good evening lang kay President Dennis Richard Tibor Roma, no, nakatutok. Dennis is watching. Madabag nga salamat. Si Madam Connie Laparan
Good evening, Action Dale, kag Ann. Tami ko lang family laparan, Labaniego, Tubela, kag Esparasya. Ang panamiyaw, si Connie Laparan sang Pandanon DSV. God bless, padamong gida nga salamat. Kag si Inday Blaza, nakatutok naman sa aton sining evening newscast. Yes, ambal ni baw si Ma'am Ana Sinoro kuno si Ipikag radyo ang iya ginapamatian. Wow. Sana all maraming load. Ano ganit data? Si ba? Nakachamba. Si Sir Dennis Nuestro, good evening. Action Dale and Action Ann. Mayong gabi man dira si Sir Mayon na dira nga pag-monitor, no, sa atong mga ka-action nga nakatutok ka sa siniya nga gabi. Sige. Sino pa daw wala coupon? Oy, wala pa daw Pinabalik coupon. Basta wala pa mo dala sang coupon na para sa ruleta promo sang EARB. Yes. Contact nyo lang si Action Ann Defensor, no? Sana all. Pero syempre, kung i-contact ko nyo sila, dapat pamatigid ka mo, no? Sa radyo o kung nag-support online sa Diwa Easy. Sa Saturday, mapatrol ko, madala ko sang coupon Action Ann. Kaya kis may malabyan kita nga mga eskinita, barangay, nga naka-tune in sa Action Radio. So, automatic, kataga natin sang coupon, Yes, no? Action Day. Labi na gid ang mga tricycle driver, taxi driver, nga makibot ka na lang. I remember sa nagapatrol ka one time atong may nabatian ka na monitor ka nga doon nag-echo sa imo man or nag-feedback sa imo man nga monitor, di ba? Malabayan mo lang naga-monitor sila gali sa Action Radio. So, and also sa mga pag ginaton, pwede man na di ang mga pulis. Give chance na lang Action Ann sa iban. Ang gabi, Gusto ya? Ha? Hindi man bala. Basi, gusto Manila, okay. diba? No? Mga friends naton, ng mga police, naga-monitor man na sila from time to time, Action Dale mo. Magamba sila nga naga-monitor. Ilabi na gid sa program ni Action Eric. Ano na kami di Action Eric nakatutok na. Diba? Sana all nakatutok. So, or I think Action Ann, mga pulis daw hindi nila kinanglan. Wow! Tagaan lang sila kung feeling nila. Feel nila. Or kung may kilala sila, pagid. Diba? Pwede ba Spread kung the magdaog sila, information. i-donate nila. May na din sila, may nadaog na din sila, manghatag pa sila. Double pag nga blessing. Sana all. Mapapasana all ka na lang talaga sa mga amuna nga mga attitude balasang tao. Yes. Sige. Ikaw, Action Dale. Ha? Ikaw, ya. Sa ano? Ano yung mga nga ihatag? Ihatag? Surprise! Amo lang dapat bantayan sa aton sa mga ka-action. By the way, sa 13,000 naton nga Facebook live viewers, basta wala pa mo dala naka-like and follow sa amon sinitag sa mga Facebook pages. Please, after sa aton sila nga live, do search us sa search box dila sa nga Facebook account. Yes. I-search lang dila Action Ann Defensor, Action Dale Salazar, kag syempre iban man nga mga news personality, no, or families or family members ng Action Radio Bacolod. Kaya iban diri sila may mga Facebook pages man. Hagaron siguro si Miss Wilma ay kami mamukbang challenge. Mukbang challenge, ma-collab. Collab kami with Ano yung kaunon? Toxic. Toxic. Ano gani? Exotic. Toxic. sorry. Exotic. Yung mga exotic food. No? Si Lingling. Ang friend natin. Ano naman ako? Toxic. Exotic. Ano namin? Yung mga exotic food. Ka-Action Day lang. Nandun kami hilo. Sige. Sa mga ka-action natin ang luyag mangin member. Ang buta ko ng Energy Fans Club, ginabat pa sila mga members action nan. Kaya basta bala may ibang din nga mga silent supporter bala nga luyag mangin member. So, keep on supporting Action na Radio Bacolod. Basi may luyag pa new member bala mga new faces. Sige, saan ba kita sa mga balita national? Pag champion ang ginamit mo, may pagkakataon kang maging milyonaryo. Champion na, milyonaryo pa! Ilagay sa isang papel ang iyong name,
age, address, phone number at pirmahan. Ilagay sa isang white legal-sized envelope at lakipan ng alinman sa mga required proof of purchase. Kasama dito ang tamang bilang ng empty sachets, wrappers at mga pouch ng Champion Superpower Detergent at Champion Antibacterial Fabricon. Sa labas ng envelope, ilagay ang promo title, ang POP na ginamit at MBC station na yung pinakikinggan. At ihulog ang iyong entries sa mga drop boxes na makikita sa iyong mga favorite MBC radio stations. Mas maraming entries, mas malaki ang chance mong manalo. Mamibigay kami ng 1 million pesos sa ating grand draw at libo-libong piso pa in cash sa mga weekly draws na magaganap sa mga MBC radio stations nationwide. Champion na, milyonaryo pa. Champion, tapat po sa inyo. Brought to you by Champion Superpower Detergent with X-Stain Technology at Champion Antibacterial Fabric Conditioner. Hi, ako si Boy Duran, kaya I've been with Action Radio for almost mga 27 years. I'm Action Artay Kupon, the anchorman of Action Hotline program. I've been in Action Radio for more than 15 years. Hi everyone, I'm Wilma Antofina Sugaton. They call me Tito Wilma. I've been in Action Radio Bacolod for almost 2 decades. Ako si Rex Cantong, News Director at the same time Program Director sa Action Radio Bacolod. This is our 53rd anniversary story. Sa nagapadayon nga pandemya, hangkat para sa pungsod Pilipinas ang budget nga kinahanglan sa mga programa agud mapunggan ang paglaton sang COVID-19. Apang bulan sa Agosto nagwa ang balita. Si Castillo gid man ni ang napatay ni kitingala mo sa mga pasunib lang. Anong narabutan niyo sa investigasyon, Sir Man? Pag binaluhan ay tiro sa mga katapusang PNP kag PNP. Klaro ning ang Kagaron sa detalinasang mga balita nasyonal. Ginpahayag sa DTI nga ginahanda na ang implementing rules and regulations sa kon IRR para sa vape law nga tuyo nga mag-regulate sa pag-manufacture kag pagbaligya sang vape kag tobacco products. Suno kay Trade Undersecretary Ruth Castello, mag-umpisa sang konsultasyon ang DTI sa Food and Drug Administration kon FDA sa mga masunod nga inadlaw. Ginpahayag sa mga opisyal nga kon makompleto na ang konsultasyon, magalabay pa ini sa public consultation na. Nagligad nga bulan ginkompirmar sa Malacanang ang kontrobersyal nga hagna ang naglaps sa intulo sa rin ginsaylo ang regulatory powers ang produkto halin sa FDA pakadto sa DTI. Ginpanumdum sa Department of Education nga hindi mandatory sa mga estudyante ang pagbaton sa primary series kag booster shots bilang preparasyon sa pagbalik sa in-person classes sa piyak sa panawagan ni Presidente Ferdinand Marcos Jr. sa publiko lakip na sa mga kabataan nga magpa-booster dose. Ginimo ni DepEd spokesperson Michael Powa ang palayag bilang sabat sa pamangkot kung ano ang vaccination policies nga ipatuman sa ahensya pagkatapos ginpahayag ni Presidente Marcos nga kinahanglan ipasiguro ilabi na sa mga kabataan nga magkabaton sa booster shot agud maproteksyonan batok sa COVID-19. Palayag ni Powa, nagasunod lamang ang DepEd sa national policy nga hindi mandatory ang pagpabakuna. Sa dugang pang balita nasyonal, plano sa Department of Education nga mailisan ang outdated kag mahal nga laptop sa mga manunudlo nga ginbakal bahagi sa procurement service sa Department of Budget and Management sang 2021. Again, pag ni DepEd spokesman Attorney Michael Powa nga may duwa sila ka-approach hangot sa issue nga nagapalibot sa 2.4 billion pesos nga balor sang ginbakal nga laptop para sa mga manunudlo sa panahon sang COVID-19 pandemic. Una, ang pag-evaluate internally sa mga laptops kag madasig nga kayuhon agud mausar gilayon kag kadua amo ang mag-apply sang legal remedies para diri. Sa nibaluan nga kalakip sa rekomendasyon sa Commission on Audit kon COA ang sa issue sa mo pag-evaluate ang concerns nga ginpadala sang recipient may angot sa kondisyon, performance kag technical specifications sang laptop kag makig-angot man sa PS-DBM para sa nagakaigo nga aksyon. Ginpahayag ni Department of Health Officer in Charge Maria Rosario Vergere nga sa 2023 pa magka-avail ang Pilipinas ng monkeypox vaccine. Suno kay Vergere, nagapay-angot ang DOH sa ila counterparts sa mga private sector. Kag mayara naman sa nagpasiguro nga magabulig. Ang masubo lamang suno kay Vergere, tungod 2023 pa ang pinakatemprano nga delivery kung magkabakal sa bakuna.
Sa payak sinigin pa siguro na Berhere nga nagapangita sang iban pa nga paagi ang DOH agud magka-avail sang bakuna bisan para pa lamang sa mga healthcare workers. Sa balita, una sa aksyon! Action Radio Philippines Standard Time na 6:31 inyo nabatian ang kabugusan nga mga balita sa Action Balita Evening Edition. Karon nga adlaw Miyerkules sa Agosto 10 tuig 2022 sa liwat kaming inyo mga tagbalita. Action and Defensor Lisa. Kag-Action Day La Salazar, una sa balita, una sa aksyon sa Bacolod Action Radio.